Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatugtulang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos karong adlaw, Miyerkules, pet sa 5, bulan sang Pebrero. Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kanamdan, liwat naman naton nga manging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent, sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sa Kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sining patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa naglagamiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman iwat kabantayan kag himulsuan amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is. Jan Diaz maga-responder back to back sa aton nga piloto waswas kon na humay ariya lang kon mais importante while na Malaysia action papang Nick Sontahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national kag international news center sa Aksyon Radyo Bacolod, buylog nato na porsa ni Aksyon ang Defensor. Opdal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes Top-Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras 17 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una nga bahay sa ato sila pagpakalagad, ginadulong sa inyo sa kaluwan ng Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig ini limpyo kag nagabulig pabakod kag nagabalansi sa aton sistema sa aton lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan? Kakulang sang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, ano pa? Calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Amo ini ang kulang nga dapat dugangan para malayo kita sa tawag nga balatian. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan di ilang botika. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas.
Sa dugang sa mga impormasyon kasayuran, benepisyo sa Evergreen Herbal Capsule, pwede ka maka-text, ka-call, cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon lang si Doc Crispin Hicol. Tandaan ang alam, Evergreen Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Aksyon. Night Patrol. Aksyon. Report. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:45 na. May flash report na patuloy na aksyon John Diaz. Patrol, flash report. Please come in. Action Eric, first time sa pagpungko naman dari Police Lieutenant Colonel Levi Pangke nagpatigayon sa Zambayabas Operation Action Eric ang area, simple, Barangay Banago, no? Sa nga mga tinanong sa Eric. Ari kami din sa may sulod yun mismo sa Pulian, kung sa rindirin patigayon ng bypass operation karoon naman nga kabi, alang area ini isang puro kawayan, Barangay Banago. Dribla sa may langis area, Action Eric, kung katotoro kadra. Pagka Banago mo sa Taytay, sa may Barangay Banago, may hara dala nga gasolinahan, so dra ka masulod, pero tipo ni kagamay diri sang dala nun, kinlakat namon ang iskinita diri. Pagka diri sa lugar yun mismo, din ang Pulian, dribla sa bypass operation ka Budlay, inisodlon kay ti ang ilang kito Budlay, Action Eric, pagsulod nimo, gali sa likod sang isa ka Pulian sa Bangan, na isa pa diri ka Pulian pagid sa likod nga mo ni ang konkreto, Action Eric, diri ang ginkasan nilang bypass operation karon nga gabi. And congratulations, hindi ka ka nag-contact na diri. Ang mga bakunab lang ang mga tropa, halin sa Mobile Force, Mobile Patrol Group, naging pang-assign na sila na diri sa nag-conduct sa bypass. Ang ilang natakpan diri, duwa ka mga babae, no? Duwa ka mga babae. Ang isa ka babae, may diri bagong laya man. Naka-plea bargaining agreement lang niguro na nakagwa. Pero ang resolution wala pa na panaog. Kaya ba na gani, bago lang sa na kapanaog naman sila ginayon lakpa naman Action Eric. Anyway, check na ito tabi si Sir Pangke kung makatag sa gamay kita mga statement with the card. Sir, pwede ka na lang. Background lang sir, mga background. Arepon na to ang concurrent station commander sa station number 3. Congratulations sir, may gabi po na to Action Eric sa linya. Okay, Action Eric, mayong gabi, no? Kasi ato mga listeners sa Action Radio. Yes, sir. Congratulations. Congratulations sila mo rin ni Action Eric, sir. Kag salamat yun kay Pertikrasig sa action man sa imo Action Radio, no? Una-una gid nagabot sa aton ding area, no? Sabihin na nagpatigay kita sa bypass operation diri sa may langis no Barangay Banago. Okay. Puro kawayanan. So at least ang aton nga operation resulta isang mga positibo. Sabihin na may mga nadakpan kita diri kag na-recover sa sining operation. Sir, duwa ka mga babae na background, sir, no? Duwa ni sila o duwa ka babae, kaya muling target natin sa bypass operation natin. Anong background nila, sir? Actually, siya ni, formally, nag-alin na ni sa the same nga kaso, nakagawa na, under plea bargaining, kaya mo ni na makagawa. That is why nga, sige pa ni, pag nagbalik naman. Ang subject, yung isa po dyan? Yes, amo na sila duwa na sila kay partneranay nila nga duwa. Ano sir, ang activity din? Activity lang, negosyo nila, tiyan mo na sila nagdulong, pagtapos na pag-bypass tatlo ka daw, balik-balik, amo magyapon sila, gyapon nga gabligya. That's why, until nga nakalabot kita diri, no, na operasyon na natin. But sila nga natin sa bahay nyo, sa tatlo, yes, balik-balik, sila gid ma-confirm na ito, sila gid. Okay, ano ko nung ila, so, idagdag sila kapang dulong? Actually, amo magyapon dahop, tapos sila mga distribute. Tapos sila, the retailer, the same time, nagkakuha man. Ang information, lugan na sa kuno ginaremind, nga makontak na. Oo, kapila na nila, ang dato natin, may mangyapon, so, subong starting ni sa ato ng operation, pag way tayo hadlock, nga pag operation nga mga tatini nga mga, baligyan na isang duga dito sa ato ng area. So, inyo ma-recover lang ba ang mga sachet, distribution ito? Yes, may isa katako, kaya sabi mo nga ginapacking nilang dako ni, kag may mga gagmay nga sa sino. Nakita mo naman to dito sa lamesa nga ginapakingan nila. So, bali, sila sa ano yung kategory nila kung ano sila sa nito?
Actually, ang isa ni KT automatic ni matupad niya sa HBT because formerly he is a suspect sa siniman gyap nga krimen. So, ini isa. So, siguro nung maano nato ni ma-determine after sinisato niya turo interview investigation ni sa pagpunta sa station. Dili lang gid sila sa nag-tenor or tagal sa nila. Meron ay riyaman sila. Pero isa ni sa Batam Navy formerly dito na siya natakpan. Subong dili naman siya sa Tagos. Kasi sa ito man siya. Ang bagulang sa ko ba? Oo, last year lang. Ano sir ang ikaw na lang sir? Tidri na dakop nakakandak na kamo sir good life pas ng lugar pero giting angin. Ano sir ang imong nga ay mabiso sa tanan dira nga wala pa nakasumukay illegal drugs sa pa ano sir? Muna gani nga siling ko sa aton mga pumulyo diri sa Barangay Banago no. Ano sa Kupos na Station 3 ang Barangay Bata kag ang ining Iroreco. So ang ako panawagan niya unta to na nila. Hindi na ta magkulat pa nga maglapuyot ang atong diri nga operasyon nga sa diin. Ma-disgrasya pagit no. Dapat temprano pa yung tato na nila kag kung may mo pa lang ang atong mga pumuruyo magabuligid sa ato no. Open ang atong station 24 hours. Pwede lang kakanto kag kanugid na lang nila tanan ang kutob sang wala nagauntat no kay sa diin mag-drug free na ini ang tatlo ka barangay. Ako before mag-retire ko siguro dapat drug free na ini no kabay patani no amo nang atong gidmisa pa ginapangamuyo gid. Amo na yung mga goal sir. Yes. Dugay pa sir. Lapit na lang. Months na bilan na kaman. Lapit na lang gali. Kaya sir, kung ano na sir, pang pinana yan sir, mga worth yan sir, kung mga tatlo ka laba, may isa ka na ko. Ang value ta more or less Mga metric ng value sir. Hindi na nakot ako may ginapamang mga pila na mga muna. Tangan. Mga ano pa sa kalibo lang. Dobang hagpaw. Yan, una na kamo na siyang nadakpan sa to ang bala. Okay. Okay. Sige siya, okay na siya. Thank you, Git. Actually, kamo to apat ka sa sine no isa ka nako. Pag tatlo ni ka sa sine gagmay ang ato na recover sa ila. Okay. Sir, thank you. Congratulations. Thank you man sa pagkatugid no kabay pa nga kada operation tadi dasig ang ano nato sa action no. Sige siya. Thank you again. Actually, karito ni na ba ko na nakabat ng mga kagawad ng sang barangay, Banago. Banago. Katiga hilibi onding subject ko. Hilibi on gid ang subject sa like say dati pati nga by mas operation kami gati. Kabalok initially ang subject actually like nga babae ang ngalan niya amunin kilala naman kay Jeneline de los Reyes. Jeneline de los Reyes actually like Jeneline siya. Ilan na edad mo, Je? Ilan na edad mo? 31. 21 ka pa lang? 31. 31. Hindi mo siya, hindi. Ang mga recover, hindi na sa rakon. Paano ka nalakpan? Nataan nga pag sulod nila, araw sa babaw, pag walang wabot. Tapos ang muna pagkadoy-dugay, nagsulod sila. Wala, uyat niya rin, wala gito yan. Wala. Ang pagkakakunog na rin, parang kinalilas na. Oo. Pero wala man. Ano lang tumikita ka lang? Hindi din balaan nila. Kay ano man ko mo, ano man ko baga sila, mangkukukrem. Ano sila ka pa wala na? Wala na. Bakit kayo mga participation nyo? Hindi kami dito kabalo. Ano kabalo nga mo nung tuli? Nang watong sipang nawagay na mo, nagluwa ka mo. Hindi mga ano, kaya nagkakatukat ko lang kami. Hindi mo, hindi mo ginagdala kami. Sakit ako ng panglaw. Pag umalas ka ako, pag umalang kami di ka ako. Pag umalang kami di ka, di ka malik ko na. Ano yung alam mo? William ano? Kankuwa. Ha? Kankuwa. Kankuwa? Kankuwa. Ano? Kankuwa. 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 William Mesa. Ano may edad yun? Saldowa. 35. 35. 35. Sankuwa, no? Sankuwa.
William Mason ko actually na 35 years old ang isa diri ka pangupod man isang subject mismo nga si Janeline no karon nga kapitri so on di karon ang inventory nga kinakatigayon sa atot nga mga kapulisan Kunti man ng kalipay ni Sir Panggis na makita niya dahil kita actually nga for the first time ko nung may alagig. Rather, so yung operation, tipo man tanan ni barangay and then ang media nga nag-cover operation. No? And may eksklusibo kita nag-report sa gihapon sa area. Masulod-sulod kita kaya nagbunok ng ulan. Anong ulan naman? Ulan naman nagsulit. Okay. Masulod kami din sa balay. Pero muna so far mga kasanaang at pinakot yung sitwasyon sa may Baybus operation kipatigayon sa mga kapulisan sa police station number 3. Sa sa Puro Kawayan, Barangay Banago, Sulad ng Bacolod. Flash report gikan sa Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa nasimpan sa action sa Bacolod Action Radyo. Flash report sa patrol from where the action dira sa Puro Kawayan, Langis, Barangay Banago. Unang bypass operation sumugay ka na pungko bilang OIC Chief of Police si Police Lieutenant Colonel Levy Pange. Station number 3 duha ka mga babae na dakpan Shabu ang na-recover. Janeline Reyes ang subject kag ang upod niya si Melanie Sangkoa nakuhaan sang Shabu sa isa ka bypass operation nga gipatigayon ni Police Lieutenant Colonel Levy Pange. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Sige, tuduhin nyo gyapon baligya kay tuduhan man sang pulis kag hindi ang pulis maguntat magdakop sa inyo. Nami gid man tinergos prisuhan. Libre na kaon may gwardya pa. Muning bisyo nga ambot hindi ko ma-reconcile ko kulingon kung nga ang wala gyapon sila gauntat diri apisar nga wala man untat ang drug operation sa ato kapulisan pero pariser nga wala sila kahadlok nga mapriso tub-tub sila nagakabuhi. Ang flash report ni Aksyon John Diaz, bypass operation ni Police Lieutenant Colonel Levy Pange. Ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred sa mangosteen soap. Ang mangosteen mangaranon nga source ang antibacterial compound suno sa pagtuon. Mangosteen ang Dr. Alfred's mangosteen soap nagatinlo ka moisturize. In other words, nagadula sang baho sa lawas, pareho sang baho sa ilok. In short, angsod. So kung angsod ka, ka-turn off ng tao sa imo, so dapat para madula ang angsod mo, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo sila nga pagpadulong sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ang plus report ni Aksyon na John Diaz, ginaduro man sa iyo sa kalaman sa Santol Plus Herbal Oil, kombinasyon sang madamo nga yerba. Santol Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuot kag panalakit sa lawas. Santol Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Subong nga gabi na ito pa ang ulan, maguro mga puro pasado, alas 9. Tapos nag-untat ka dali. Subong nagbundak naman. Ito nag-extro dali si Aksyon John Diaz kay basa sa kundi sa magpasilong to sa balay sang subject na sa bypass operation sa may area sang Kawayan, Langis da sa Barangay Banago. Yang lakat sang panahon hangin amihan ang parayon nga naga-afekto sa Luzon kag area sang Visayas. Base sa pinakauling record sang Pag-asa, ang low pressure area
Mayara kita LPA ay. Nasiplatan na 859 kilometro nasidlangan sa syudad ng Davao. Ang Eastern Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pag-ulan kag pagpulo pa nag-uob bangod sa ginatawag nga LPA o kon low pressure area. Nagapamili nga parte sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya man sa nga magulugalumon kag may pagtupa kon kaisa sang ulam dalagi hapon sang hangin amihan. Kasalangan tubto pamaskog nga huyop sang hangin ang nag-efekto sa kabugusan sang Eastern Visayas, subong man nagapabilin nga party sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ekstra lang ang paghalo nga sa aton nga mga motorista, maduludanlog ang aton dalanon, especially ang dalan nga himo sa aspalto. Hindi gid magsalig ha. Muna nga maulanon ang panahon diri subong nga gabi sa Bacolod, nagdugang man ang katugnaw sang panahon. May mga utod kita nga kung kaisa ma-experience yata nagasulo si buro, manok blaw, ubo, sipon, may dalang ko isa nga paghulilan at sa kulbaan ka man bla. Ikaw ang experience sang sipon, ubo, isa hilanat kulbaan kanya basi kung may novel coronavirus kublaw. Inaya kung kaisa dala na sa lakas ang panahon kasi kung kaisa may best nga porti ang silak sang adlaw. Pagkahapon nagakadto sa Kasisidmon, nagahingapkop ang adlaw, tugnaw naman ang panahon. Sa muna nga kung medyo mahina-hina ang aton immune system, dali kita tapikan, pura palayo lang sa novel virus, coronavirus. Muna nga medyo uso naman sa mga trangkaso, extra lang ang paghalong, okay? Health is wealth. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:02 na kita. Ang ini mga bayan sa ato, suni kapag pagalaga, ginadulong sa iyo sa kalawan sa Life Extension Clinic, libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila de kalidad nga mga medical doctors, kadtoi pamasari, Dalan Lacson, GE Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Draman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinaka-mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors, damo siya balatian nga ginadala, damo man siya balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ila nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros, Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, download sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ng medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtoi pamasari. Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Life Patrol! Gina-call talang ng atensyon bala ni Police Major Jubil Sidrang Hepes ng Station Number 1. Sendra na bala sa may kilid sang Kaisano balada. Nagapangalimos ng mga rugby boys na. No? May migo ko da nga ginsita yung rugby boys bala. Kendo kadamo kuno sang rugby boys da nga ara pero may katambay sa may kilid sang Kaisano da. Diba si kung ma-check na dira ni Major Sidel or if not sa mga K9 niya bala kung adlaw, kung hapon, ma-check yun sir, kayo do kadamo naging sa rugby boys na.
May ginsipa kani kuno kay nang migo ko nga kilala ko gid bla. Nangagaw cellphone, bang tuntong ginsipa igi padaman pa sa. Ya karon bunon ta. Nagawa niya ka cellphone ang estudyante, kita mula na. Ikadlok ni mga kawati nga mga tirter sa downtown na. Because Major Sidel Sera, kasi ma-check mo na kang matabog yun na mga rugby boys na nga nagapangalimos na sa Gaisano daw eh. Natagago sa ito, nasita ka pa. Ay ka mga tunto nga mga kabataan, no? Huwag gidya parehas nga mga kabataan. Maisog pa sa malam. Ay, ho. May kabindira kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Naga-monitor gid sa aton. Check attendance si Michael Cordero, no? Kag tamyaw talang si Saldi Soliban alin kay Sabio sang Bago City. Gapamati gid subong sa aton sini nga palatuntunan. Salamat gid kay Inday Jacqueline Aliangan na Palsis. Kag sa bilog yung pamilya may gabi dira sa imo madam. Nagapaurok-urok man dira sa Mansilingan no pamilya Adjon. Sa area sa Masilingan, si Irene, si Nicole, si Christian, si Kayla, kag si Potpot. Alin kay Ariliano at John ang panamyaw. Gapaurok-urok man sa aton drao sa may area sang Cebu. No? Tamyaw lang asawa ya sa may Talisay City. Kag sa KTM NRC. Alin kay NGZ Gumban. Toto ayan Fred Solas na may gabi. Sakay Elsa Berry, sakay Brad G. Dilag, tutubok no, ito ka pa urok-urok ito. Si Sinkit na, mayang gabi, monitor man si JP Ahinawa. Si Jenmel Pals Bagsik, araman, check attendance lang. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, ka pa urok-urok id. Muman si Mr. and Mrs. Rimo, kag Clarita, Tampipi, Toto Clark na, mayang gabi, tanan sang Gardenville, Subdivision, Barangay Tangob. Si Toto Ligin kag si Panoy monitor sa aton. May gabi dala kay Toto Ligin kag kay Toto Panoy na. Si Dondon Espanyola check attendance lang sa Talisay ara si Merlita Parker. Si Ronald Ibanez, classmate ko Noel Ostras. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and the family. Si Charlie Chong Sonda may gabi kag si Babski Bams Gonzaga. JPG sang Iloilo Action Radio ni Blamok no may gabi dira sa imo sakay Rogelin Rihida Adlong sakay Betchay sakay Barangay Kapitan Junior Alcantara ang mapisay nga kapitan dira sa Barangay 12 nga paurok-urok ito kag sa bilog nga pamilya Alcantara sa Barangay 12. Sakay Jocelyn Comedya Songda paurok-urok man sa daw kamati sa aksyon na night patrol. Tamya ko kalidira si Jok sa Sarina Heights alin kay Lynn Orsos Barangay Alihis. Tamya ko lang wife ko si Jenaline Labayo o Labaho no sa tropa sang Ariscom da alin kay Jenmel Pals Bagsik. Tamya ko lang si Jojo Tantan, Mandel, Budol, Maoy, Bogrong, JJ dira sa aning ang panamya alin kay Mr. Mrs. June Vernasol, Toto Marlon Loverboy Hinuveya gapa urok-urok man sa hindi ko tulog ka na. Sige, check na naman report. Nagikan sa aton sini nga mga correspondent. Unang ta report live gikan sa Northern Negros. Standby sa number 2 aton sini nga Cadiz. PNP Connection. Natipon nga mga police report ni Action Roger Gutiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger Gutiv sa report. Diyan may kabibis kabihin.
Yes, Action Eric, maayong gabi ka na gabi sa tamang aksyon, mga balita, gikan diri sa syudad sa Cadiz, medyo maulan nun, panahon subong, oh. Amo man din sa amon? Amo man da. Oo, wala di. Kasod na pulupuganda nga niya, di may pressure kita siguro, no? May LPA, ara sa may somewhere sa area sa Visayas, I see. LPA, ara sa kwan, ara sa area sang Davao. Oo. Davao, Luzon, Visayas, apektado, wala abot sa mga NPA, may LPA gidyan. Tiyan mo ng delikado yan, LPA, kay kung maghimo na sa Bagyo, ubos kita tanan na. Gano'n man, no? Ti kabalata, mo nang ginabulabang tayad sa ngaton sa mga katapo man sa Philippine Army mo, kinala, hindi, baga ulan. Kay kung ulan siya do, ang imo pag sinalayo, bro, do kalimitado? Yes, correct. Action Eric lang. Anyway, sa subong dirito, medyo na gulaw-ulaw naman, pero muna kapulupugan ang hangin matugna palibot. Samtang ari kita dari mismo sa compound sa Cadiz City PNP sa pag-check sa pinakamaulihing blatter entry sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Actually, ka pa-record na ang principal sa eskwelahan sa Sikaba Elementary School sa sunog, blatter tabo kay na sa kagahon. Actually, sa base sa record sa base sa pag-baton sa call sa Bureau of Fire Protection sa sa kay Fire Officer 3 Raniel Basco, ang Deputy Fire Marshal sa Cadiz City Bureau of Fire Protection, alas 12:25 na baton nila ang tawag attention nga may sunog sa Barangay Sikaba kag mismo ang eskwelahan mo ang nasunog. Pero siya nga nag-responder sila pero hasta alauna imidya sang ila sini nga gin-declare nga fire out na kaga-clear na pero tigintupok na sa kalayo ang tatlo tanan ka mga classrooms na sa Action Eric wala pa natin ito gali mabalikan kung bala ano ang ginalinan kay Kaina sa ato pag-follow up. Nagbalik sila sa area agad nga ila sini nga kandakan pagin sa natawag re-investigation agad nga mabalaan Action Eric kung ano ang gituraan sa sunog na nagtupok sini isang tatlo talan ka mga classrooms. Pero sinigid lamang nga hapon las 4:30 base record sa battery sa kapulisan. Napa-record yung principal sa nga mga bulutuhan nga si Ma'am Chodora Lamis Angelo Cas, 25 anyos edad, residente sang Puroksalya sa barangay Magsaysay, Sirad sang Sagay o kung Sirad sang Cadiz nga sa iya sinipag pa-record. Naka-record niya suno sa iya alas 11:24 takna sang gabi. Kagabi, no? Pebrero 4, pero base record niya sa Bureau of Fire Protection nga kagahon, katiras 12:25. So, ila po yung record, sinipit sa 5. Ang record, pero amo man ang record kung kagahon man kung tungang gabi, ang balita diri nga nasunog, gining eskwelahan, kag sa record ni Ma'am Chodora Lamis nga mo ang school principal nga kadamo sa mga nagkalasunog ang mga white plastic chairs sa karoon na 30 kabilog, tatlo karoon ini may mga computer nga kadamo gino kay subong man naging parang mention niya diri, no, may mga laptop, may mga kagamitan sa science and math, mga gadgets muna, keyboard, sang mga computer. Kay ini nga tatlo ka mga classroom puno gini sa mga equipment bala kay daw ko nga din nila mo ining lugar bala sang ining ICT, no, ining ICT room sini ang ining tatlo ka mga kwarto nga sunod pa sa report base mo sa payag ni Barangay Kapitan Mario de la Peña sa aton interview sa iya at mga daan na ining mga school buildings pero gin pa-repair sa katuig nakaligad nga gin-renovate sa para nga mabalik ang sini nga maayong itsura. So karon ay nagid maayo kasi natupok gid sa kalayo pero sunod pa sa kay Kapital Mario de la Peña sa Barangay Sikaba way man bilatar ko mapunggan na sila nga bimauntat ang klase bangod kay may man sila nga di patindog da sa bulig sang 2nd Congressional District sa kay Congressman Rafael Vibojoba
kag sa local government tabi nga patindugan sila po ng DepEd sa bag-o nga two-story school building. Ito dira nagamit na nila ang amuman nga school building kasi nga kung tani para siya sa jakto nga panahon nga may inigurahan matapos-tapos kung tungod sining nasunog ang katlo ka mga classroom so gingamit na lang ang bag-o naman nga ginpatindog nga school building siya wala pa gani halos ma-finish gid kag ini siya ang wala pa inigurahan actionary ka. Pero mayo gina, nga magamit na yun, no? Ano nang mga kuan na, mga chalk da, mga blackboard na sang eskwelahan na da? Anong ilang sulatan da? Ato malaka, ma-post malaki, may mga whiteboard naman subong. Oo. Naging gamit, yung balita na ito, gamit na ito whiteboard. Anong kuan sini, ang halinan sa sunog, Sir Roger? Actually, ginalantaw na base kung may mga computer o kung mga appliances ba lang wala di parahan bala nga base kon wala ma-off pero base kon wala ma-unflag kun ano wala ma-off sunod pa to kay Kapitan Mario de la Peña nga ang posible ining kuryente o kon kable sa kuryente nga base substandard pero oras ni dyan ng sunog ni nagluntad ni sa sa record na isang Bureau of Fire sa pagtawag sa ilas 12.25 pero sa record rin ni Ma'am Chidora Lamis alas 11.24 takmas ang gabi kagabigid lamang kagabi gulin iti ano mamalangan ka wala bobos? Wala siya maubos kaya isa gini bala ka linya oo wala rin 5 bala mo gali ka tinabtan 5 ka mga classrooms mo o galing ito nabtan man kag na tigay man ay mapatay sa bumbero kaya wala magaling ka-augment ang iba nga mga fire truck although nga kung tani ilaman ang tawagad pero kita man ito nga kontrolado naman tagod man ang Cadiz Rescue ang City Disaster Reduction Management Office may ara man yung 2 ka mga fire truck na kaya mo ba ito padulong gila sa magbulig man sa Bureau of Fire Protection, ining Rosenbauer na bala nga fire truck ito dako mo, bala sang Bureau of Fire. Okay. Ito mayo kay kuan ginasaya, ang hosya, parte ka damo, kagkalaba, bla. Pero anyway, na-present man lang dayon kaya wala man sa mga difficulties kung sulalan o kung mga harang dito kay kaligwa man sa lugar. O galing lang kasi tungkol nga old building kini actionary ang mga dapat sa hindi siya nga puro simento o hollow blocks kundi nga may-ari ini nga mga light materials labi na gid sa may bahin siyang kisame sini muna ang sa ibabaw nga porsyon mga kahoy pa kaya muna nga madasig man maglakot ang kalay kapinta bago inigin rin na ba kaya pintahan manami man ang kam sang kalayo wala pagid daton makwa kay man kay na pagbisita naton to kadto mismo sa Bureau of Fire Protection kay katawag kita kay Fire Senior Inspector Ardin Vidonia ang City Fire Marshal garing lang cellphone niya pag-abot dito kay nasang aga nagpangayo man sa pasensya sa aton nga kuha gid sa makatulapangod sang iya sini nga sa cellphone niya nga nagaring kay pertigid ka lapyo kay alas 4 sang kadahon na sila natatapos agod maklear gid ang area antes bayaan nga wala sang magmakot pa nga kalayo bla so muna nga why siya makasabat sa aton sa nga tabag but anyway sa interview na to kay nasa iya nga deputy kay referee to sa deputy niya ang ginalantaw diri sang Bureau of Fire Protection nga full electrical wiring kag posible may appliances nga wala ma-unflag actionary mga 250,000 ang damage tanan pero masobra pa na siguro kay gipang-declare din ni Ma'am Chilora Lamis labot sa mga building kay open na kada particular mo diba si kung nagsaka-saka pagid depende kung ma-assess na si Mayo pagid sang Bureau of Fire Protection ang kag-declare abis ang eskwelahan kung ano ang mga damage may kataran sa sinaksyonary ka. Sa dugang natin na balita, isa diri ka armas lutang agad surrender sa kapulisan, mga alas 6 sinigit lamang gabi, alas 6 media,
ang report nga gin-surrender ang isa ka sulpak. Isa ni ka sulpak, way man di maligar nga may bala, pero ang report nagapaya wala sa media tak nga sige na magagabi, surrender ini sa kapulisan, labi na sila ni Police Staff Sergeant Ryan Naniego, kag Police Staff Sergeant Arsenio Midado, kag Corporal G. Albido. Ining nag-endorse siya lagi katal mismo, ining improvise nga shotgun o sulpak. So sa record, buron voluntary ining again surrender kay isa ka persona gikilala kay Alexis Molye sang Purok Ngara, barangay Tinampan, Ciudad San Cadiz. So sa report nga ini siya iagin surrender kay siya nga hindi magani iya kundi nga iya lang na kita kagin pudyot na prote ka delikado katama bisa wala pa sang bala kay base kon siya man kung mabalaan sa uli kag base kon mapailan pa sa kaso kaya nga gin surrender ya ini ang sulpak action Erika. So parte mo nga ito mo nga report kaya mo na matulot ang wahay matsubong sabay pa nga mangintayo yun lang daw subong nga tulot-aliti naman ang amon din nga timpo subong action Erika nga tulot-aliti naman daw subong siniyati matugnaw ang amon diri nga panahon kaya mamanda sa siyudad sa Bacolod, lantaw sa Tibilog na probinsya ni ng Negros Occidental. Kami na talaga si Kapadalin Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz na nagapamati gid sa aton diri sa aton sa nga pagdadalo sa mga balita kay Sir Awing Alogsagay na nagapamati sa aton upod ni Sir Philip Kinalogsagay ang mamanda sa kay Inting daw gapamati gid sa aton kay Tutugyol Inday Basanko ang nagapamati sa aton siliman nga gabi. Mga balita gikan sa Ciudad San Cadiz, sa balita o sa aksyon, ini sa aksyon Roger Guti nag-report sa Bacolod Aksyon. Roger! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon na Roger Gotib. There you have it, live report na sa may Northern Negros area San Cadiz. Ang report na aksyon na Roger Gotib gradulong sa inyo sa kalawan sang DTX 500 capsule. Sa imo pag-exercise, hindi makalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pagtumar sang DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule. Amo ni siya bali nagatinlo sang imo sini nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imo sini atay. Ini man ang may nagabulig sa pagpanubo pala sa blood sugar, bangod sa tawag nga organic compounds nga vicin, carotene, kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes. Para madula inatanan, tumar kita DTX 500 capsule adlaw. My God, I hate drugs. Ayos! May kami nila sa kay Chiri kag Nonoy Duario and kids sa Barangay Maaw, si Mr. and Mrs. Armando Cabiles and the family dira sa Canada. Sa tamya ko dira si Rhea May Paraguso. Rhea May Paraguso sang Pahanukoy. Ginatamya ko ni Jomar Olarte. Kay classmate ko Rally Valbastro, see you soon. Mabulo bakasyon si classmate Rally Valbastro sa Valladolid. See you soon, Met. Classmate ko man Marly Dolido Magallanes. Met, musta ka da? Good evening, Action Eric. Monitor kami di sa Pahanukoy. Nami na sang kawatan Dulaon. Baupuerte si Toto Rodrigo Canedo ba? Marisol Tikaw, monitor man sa aton. Kaporok-orok man ang pamilya Dinsay. Labi naging si Toto Delphine Manuel Dinsay. Kag Maria Tessa Magbanwa Dinsay.
Halin kay NG Zigumban. Ako nasawa si Girly Arisco, ginatamya ko lang halin kay Den Arisco. Tamya ko lang da sa Umilis, Kawayan. Halin kay Rodrigo Cañedo. Sa balay ni Teresa Orita Kahuraw, gamonitor gisila dira sa may syudad sa La Carlota. Kagatamya ko lang si Nanay Linda kag Jason Chavez, sinang Dilin. Matigid sila sa imo dira sa may Purok Anghila. Barangay Vista Aligre gapaurok-urok ni sila. Salamat to Jeff Chavez. Sa kay J of Caliso. Tamya lang mga pamilya Caliso dira sa Hinigaran. Uy, may gabi dala kay Nanay Feli. Bunay dala ko kay Nanay Feli Laburdo. Nay, kamusta nga itong pigs? Nanay Feli Laburdo. Kamusta nga itong figs? Nga itong vayboy. Jerome Lipanya. Gapamati gisato na rin kay Rosalie Ilisalde. Si Bitoy, si Munto, kag si Jigs. Gapamati gisli ni Sugar Colto. Tamya ko lang belated happy birthday, Beth Solindaki. Sa kay Beth Solindaki, belated happy birthday. Alin kay classmate Rally Balbastro ang panamyaw. Engineer Arthur Normandy and family, dira sa Takuling. Kapaurok-urokin sila daw. Si Jojo Arturo Santander, si Josan Cuales, kag Miraflores. Family dira sa may Sitio Cubay. Inapoy kabangkalan tamya kamon Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Kay Maylaw Capino mayang gabi, check attendance lang. Bago na nagsuga kung suga siling ni Giovanni Mel. Sa kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. Sa Granada Pamilya Catalan, tamya kamon ni John Cesar Catalan. Mayang gabi gid sa kay Bossing Kim Mijares. Puwerti ang tutok siling ni Totoy Corudo. Oy, kay Nonoy Gimapang da. Noy, musta? Nonoy Gimapang. Sambio Boys, kapaurok-urok gin sila ni Marites sa Perdigin. Tamya ko mandara ang sa mga church, family ko sa Emmanuel Bible Baptist Church. God bless you all. Halin kay Mark Manaay. Ox Gid Mit, salamat Gid, good evening. Welcome classmate Merly Dolido Magalanes. Wag kita da. Si Joe Dilin Lecciones Pitogo, may gabi. Toto Aldin Fiel sang comrade. Pumati sa ato na, mga comrade groups da, may gabi Gid. Sa kay Sir Rogelio Hilinda. Good evening Gid, presidente sang comrade. Si Jigs Ambonga niya shout out Munto and friends pare gapaurok-urok gid sila ayos. Marlon Beles sa Tuguto may gabi. Sakay Danica Gangster Shit. Puwerti nga mga ngala ng ila no. Greet ko lang mga taga-barangay Kamindangan. Kawayan, fiesta sa amon sa February 14, ba Valentine's Day gid, Cyril Lama-Lama, Nonoy Anotseda sa Barangay Jess, may gabi na si Monoy, si Arlo Solibano, kapaurok-urok, pag-isili ni Sugar Colto, Boss, good evening, miss you and God bless. Wow, Curtis Nonoy Anotse, Nonoy Lamayon, Noy ha? Masih malipat ka. Hindi ka palapit sa Jinjing. Huwag ka dalala mayo. Ayos, ayos. Kami ako lang tarang pamilya Tavera sa Conbana. Joel Tavera. Halin kay Arlene Niegos Tavera. Sa kay Jamil Lobaton. Alam na nga pag paurok-urok kay Jamil Lobaton Kuwerteng parok-urok. Si Toto Roy Beltran, may kabigay Toto Roy Beltran. Kag-monitor man sa aton si Bing Manoho. Humberto Yelo Manoho. Salamat, Gid. Sige na kapag paurok-urok.
Soliban. Arlo Soliban, happy birthday, Noy. Aling kay Jig Sambong. Nanay Felis sa masahe, hi sa imo. Sili ni Rosalie Ilizalde. Oh, sige. Ari guys, lakot ka Nanay Feli, ha? Lako na guro amon baboy. Basta nagbata ng baboy namon ni Nanay Feli, way pa. Lamawiya, mataba. Okay. Ali sa report ni Aksyon, Roger Gutib. Sa nuwanta report ni Aksyon, Stephen Presquito, line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ari si Aksyon, Stephen Presquito, line number 3 sa report. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, isa ini ka breaking news diri mismo sa aton sa siyudad sa San Carlos. Nga isa ka cargo vessel nga halin ini sa China o kun international cargo vessel nga may pangalan ini nga MBC Music, no, nga ini siya naghalin ini sa puerto sang Ningdi, China. So sunod pa sa kay Sergio Alingasa, ang head ng aton CDRMO San Carlos City o kun City Disaster Risk and Management Office, nga sa diin iya ini gipahayag pinagiman sa social media nga ini ang nga amo nga vessel nagpahibalo sa aton Philippine Coast Guard substation diri sa siyudad sa San Carlos nga ang notice ng ila arrival nga buwas ini, no. So wala pa mabalan kung ano nga oras pang buwas ini ang arrival diri mismo sa diri sa isla o kon sa sang Sipaway Island in between sang San Carlos City mainland, no. Gani nga ang ini nga vessel may upod nga 15 ka mga Filipino nga crew kag anom ka mga European nga sailors on board. So gani ang siyudad San Carlos magapatigayon anay sang 14-day nga medical quarantine nga hindi anay pagpanaugon ining mga crew sa amo nga vessel kag i-facilitate ng aton nga taga Bureau of Quarantine and Department of Health nga ining nga mga crew ipag-prohibit sa pag-disembark sa amo nga barko kag para lamang, no, nga ipa-under ini sila sa quarantine. So nagpahayag man si Mayor Nick Gustilo diri mismo sa siyudad San Carlos nga sa publiko nga particularly na ining mga fisher folks, ining mangingisda nga hindi magpalapit sa among o dapit sa among nga barko. So gani ang local authorities naman diri nagapasiguro nga ang tanang precautionary measures kag safety protocols ang ilang preparahan ini Action Eric. So gani tomorrow Action Eric aton ini ma-recap, no, kag aton gid basi maka-chance kita nga makapalapit kami dinhi sa ining vessel kay buwas pa man ang arrival diri mismo kay diri ini siya mag-anchor mismo within sa tunga-tunga diri sa kadagatan sang Sipaway Island kag diri man sa San Carlos diri sa mainland. So malapit gid lamang ini sa aton sugani aton ini buwanan og buwas Action Eric para gid, no, nga aton gid ma-cover ko kay kini nga vessel dito nagani sa China. So gani aton ini makuhaan pag-isang dugang nga detalye by tomorrow. So aton ina mahatag sa inyo ang more nga mga details sa sini sa pag-abot sa sini nga vessel diri mismo sa siyudad San Carlos. Action Eric. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Ayo, salamat gid Aksyon Stephen Presquito, live report dara sa Northern Negros, San Carlos Correction. Ang balita ni Aksyon Stephen Presquito. Ginadulong sa inyo sa kawas sa Santon Plus sa Coffee Mix. Kita ng mga Pinoy mahilig magkape aga ug tuhapon is agabi gareklamo ta kung kisa nagasaka ang asid ta kisa nagasulop ang aton sinisulok-sulok. Para sa mga coffee lovers, hindi na ninyo inapagproblemahi kay ani ng Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo sa soya, Santons, kag malunggay. May kafe ka na, may bulong ka pa. Ano pang ginahulat mo? Magbakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinaka malapit nga tindahan sa inyo lugar. May kami din na kag mga pagparok-urok sa tanan nga kapulisan sa Valladolid PNP.
Kapuna ni Police Captain Josette Catonina. Sabi naging kay Sir Catonina. Pamilya Pancho sa Barangay Palaka, Valladolid. Tami ako lang akong mga paryente sa Barangay Abuanan Bago. Mga kapartidusan ko da, tiya, tiyo, pakaisa, hinablos. Si Riel Gomez ang nagatamyaw. Mga pismas, mamadigro sa Bacolod, i-check lang abida, toto, Jamil Lobaton sa mga kuwana, sa mga butika namon di bla, kaya hindi ko pa siguro kung di may pismas pa di nga gabaligya. May gabi sa gwapo ko nga bana, si Arnie Murillo, sang Thailand. Jennifer Murillo ang nagatamyaw. Si Red Pax di Lasa di Second, gamonitor man sa ato na. Si Mama Bethy kag si Manang Becky sa Dinalbagan. Pamilya Lao nagapamatigin siling ni May Lao Capino. Permanent sila kapamati diya. No? Si Sami Alib Lydia Sibulan, ginatamyaw ka muniging Alib sang Country Homes. Paurok-urok yun, no? Monmon Soliban, classmate ko, tamyaw ko alin kay Jigs ni Ambong. Kapamati si Ma'am Juliet Celes, ang soki sang Action Radio. Adlaw-adlaw man kada gabi Action Radio ng kapamati. Salamat kay Rosalie Ilizalde, no? Si Maninoy Maing, kasi Maninoy Chari Salvacion, paurok-urok man sila pamati. Bobby Munoz sa family sa Talisay, katulog-talithi ko no da. Eddie Villarosa kag Marian Grace Gavin, ginatamyaw ka mo ni Madeline Gavin sa Barangay Paluma, Valladolid. Happy birthday subong kay Marcelo de la Cruz, aling sa Agrocom Security Force. Mga Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, gapaurok-urokid. Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Mga Dungganon Boys na ba gapaurok-urokid, ha? Alis sa report ni Aksyon Stephen. May balos nga report si Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 1, Nonoy de la Cruz sa report. Nonoy, may gabi, please come in. Aksyon Eric, may gabi gid. Report nga to madalas sa sining kinion, may kangtanan ini sa pag-follow up daton sa natabo nga shooting incident dito sa Barangay Kamindangan, no? Sa sitio Bawog, Barangay Kamindangan, sakop sang siyudad sang Sipalay, nga kung sa diin ang biktima ginaligar isa ini kakatapo sang kasgo sang una, apang nagwa na ini kag nagtrabaho na, no? Kung may ara na sang amo nga ginatrabahuan, bangod man nga may pamilya ini siya, no? Sang una kuno sang arap siya sa kasgo, soltero pa siya. Pero sa magpangasawa na, nagwa siya kaya hindi kigo ang ginakita. That's why nga nangita na lang siya amo kag nagtrabaho, no? Biktima naton, o kanang biktima Action Eric, nagingalan ini sa kay Amid Panangganan, no? Amid Panangganan, 45 anyos ang edad, kag pumuloy ini sang sitio Bawog, Barangay Kamindangan, Siyudad sang Sipalay. Natabo ang paglutang sinisaya, mga alas 6 ang takna kinasang aga, no? Pitsa 5 kita sabong, no? Pitsa 5 kita sabong. Mga alas 6 ang takna kinasang aga, mga 200 metros lang ang antad sa iya sidi nga balay, no? Kay makadto na tadi sa iya sidi nga ginaobrahan, apang sang mga 200 metros pa lang ang antad niya sini. Iya sidi nga nalaktad halin sa sidi nga puluyan. Ang alagyan abi nila ara sa sulod sang kampo, no? Magtimbang nga kampo daw may feeder road blasto nga. Balita na dogin sugata lang ini siya. Kag ginlutang tugtog nga mapatay, no? Madamo ini siya sang pilas sa magkatuhay nga bahin sang iya sini nga lawas, kalakip man sa iya sini nga baba kag sa iya sini nga ulo. Ari ang exclusive nga interview nga atong gipatigayon sa iya sini nga utod nga among nanugid sa akton nga anay kapgo ining napatay nga si Amid Panangganan.
yes ni nga magulang na interview na to, no, si Arnold Panangganan. Yari ang ipagpahayag ang ila awan sa sining natabo sa sining nga manghod na si Amid Panangganan kung nga ini ang ginpatay, no, pasado mga alas 6 ang takda kinasang aga. Ari ang yasni nga utod no kag pro-president sa isa ka sityo dito sa Barangay Kamindangan. Sinakiyan ni kompleto nga lasting imo utod President. Amid Panangganan ina. Imo ngalan niya President Arnold Panangganan. Manghod mo ni ang napatay. Damo siya pila sa lawas to sa paglutak. Damo guro mga sobra isa ka magasin guro ang kina kuha ko pa ang tatlo ka pasiyo nga bala sa kapag siya yung gintumba niya. No, ano sa bulsa ko gari? Ano nga bala na? 45. So, malapit sa Ibalay. Ako sa mismo sa Ibalay nataboy na. Ang mga 200 meters kuruan sa Ibalay. Nakapagkakto niya sa Yagin Obrahan sa kay Buling Wayas nga mamugulitan eh. Ganado na siya mo, tao na siya ni Buling Wayas. Okay. So, may nakakita o may ideya ka mo kung sino ining nagtiro o palang paniro siya. May ara, may upod na sa kunong mga bayi. Mali, 2 ka bayi kag sa kabata ang upod. Ang matong upod mga nagsugat sa akong sa balay. Kaya madulong ko tani estudyante sa Kamindangan. Wala na lang ako kadulong. Siyempre, katuan ko sa kati. Wala ko na natiruan ng mangod ko. Sa may bawog, di mo itong kinatuan ko dito. Ang asawa sa matabo, wala. Sa bataan niya, wala man. So, minanugit na si mo nga natiruan. Pero, way man siya may nakasugit si mo nga may nakakita sa matabo. May nakakita, nga bit-bit ko ng galunan, hindi pa mangkot siya pagani kung din ka mo matapas. Amo nang sugit siya nasang bata sa asawa. Amo to yung bunot sa kasir kag siya pang itero. Ang iban to yan nagdalagan man to. Pilagi ko ng suspect. Ang sugit gina sa kon mga 4. Lalaki na. Oo, laki. Isa nakabulit ang dato wala. Lasay sanak na kayo, no? Hindi nila kilala. Hindi nila kilala kasi size pa na sa katukay ko ng gubra. Tapos yung pagkalas 10 na oras naman nila mo, pagkita siyempre init ang panahon siya kung init sa Carabao. Siyempre patubog na mapaway. Parang mo nag-advance oras, alas 6 pa lang at alas 10. Adong obra na yun naman dira. Ano ni Sikot? Amin, ano ni Mangkod po sa una? Parang daw malantabi na ito, kung nanong kay wala mabalang kung sinong nagtiro, ay ni siya mga kontrama. Ay man na siya, pero dati na siya nga kapgura sa sang una. Daw 92 na siya guro nagsulod, daw 93 kay nagsulod na siya. Dugay naman na siya nagpuntat. Pag may asawa na siya, puntat na siya. Soltero pa. Kasi ang isang una, ang 540 mo, panigaryo lang na. Kadalawat bugas, kada bulan. So nagwa siya para nga magtrabaho na lang, para nga mabuhay niya ang pamilya. Amala na. So daw wala ko na iman gid nga lakita nga tibok iti wala masyadali kontra. Ay sa mga kaso sa wala may mga kaso abi da. Wala man na siya gani bisan blatter sa barangay. Tiki isang si Kapitan Boris Manganin ang nagdala kagina dire. Siya ginsugat ko to sa ilabalay. Madalan na lang di kati. Yung naman ba bukid, ba hindi na magsakang pulis, yung desisyon na lang ni Kapitan nga maagan. Ang dalong na. Ara sa tunga kampo mo, hindi pati kayo kasi magsisil wala. Sa sulod kampo. Dalan, tunga. Sa kampo biya, kampo man siya biya, lagyan. At si President Arnold, no? Arnold Panangganan. So, amo daw pampayag, Action Eric, no, sang magulang, sa napatay nga si Amid Panangganan, ang magulang niya nga si Arnold Panangganan na Action Eric, no? Ate mo to, pag nakatuli sa to ni isang nabiktima nga si Amid Panangganan, para magkadto na sa balay sang iya amo kay maubra na siya para magpang-arado, may upod pa ni gani iglesia nga mga bayi. Adungan niya sa paglakat, no? Kag may bata. Tapos may nasugata sila, 4 ka tawo
Agin pamangkot siya ni Amid kung bala, sa diin sila makadto, kaya biya ko numubra. Gulpi lang siya gin gabutan sang armas lutang kag gin tiro sa makapila ka beses kag madamo nga bala ang nagigo. Sa lawas ni Amid pananggan nga nagutas sa niya sini nga kabuhi. Ano man ang mga resultado sa investigasyon nga pagkapatigayon sa pulis? Ato lang ginahulat lato, no? But so far subong amo ining aton initial nga report nga nakuha may kang kanan sang tao nga ginpatay didto sa sitio Bawog, Barangay Kamindangan, Siyudad sang Sipalay. Amo ni report kato madara sa sining tidion sa gyapon direkta kita nga nagapalayag dinhi sa aton area of responsibility. Gikan dire sa Siyudad sang Sipalay. Ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon, Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Nonoy de la Cruz, sa imo sa report live dira sa area sang Sipalay City. Ang balita ng Aksyon Nonoy de la Cruz, kinadulong naman sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibo nga po nagapaputi ini sang panit, ilok, tuhod, kag, siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ginatamiyaw talang nila, happy listening sa kay Jerome Lipanya. Si Jerome Lipanya, gapaurok-urokid. Amo man si Boy Rigatoria. Nagapaurok-urok man pamati Action Night Patrol Program. Ay, puwerti. Parami na sila. Always gid nga naga-monitor kag naga-pamati diri sa inyo palatuntunan Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila ka paurok-urok pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Mary Grace Eugenio Fermin and family, happy listening. Emmanuel Ray Loktugan. Nagapaurok-urok man si Jocelyn Kalamaan. Check attendance lang si Jean Britannia and family. Tami ako dara sa may Hervias 2, si Nardo Salde, Tuto kagkay Kimpi, alin kay Meros Langkoy, Kativer mayang gabi, Ninas Rose Manokan Country, monitor sila sa ato napod kay Aldrin Limaco. Sa Binamonte, araman si Marisol Ticao. John Langusta, mayang gabi. Himata ko dira sa Bago City, pamilya Serbinto. Tamyawalin kay Istilita Serbinto, haba nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Ano ni Day? Ara ka? Ikaw ni? O sige. Update ni sa coronavirus. Ari na si Action Anti-Pensor, talag siya sa report sa mo sa Night Patrol. No, aksyonan mayong gabi. Action na, Eric, mayong gabi, gin-confirmar sa National Health Commission o kun NHC sa Pungsod China nga may ara na naka-recover nga 892 o kun 3.66% nga una na report nga infected sa novel coronavirus o kun nCoV. Action, Eric. Ining 892 ka mga na-recover ang nalakip sa una man nga record nga 24,324 nga sa tuan ay managa positive sa nCoV. Ang record nga ini, Action, Eric, mas mataas sa kabilugan nga na-record nga napatay. If ma-remember, Action, Eric, 490 ang napatay sa mainland China. Samtang ang numero sa karon sang suspected cases yara sa 23,260 kaga 3,219 diri ang yara ya sa malubha nga kondisyon. So suno pa diri sa NHC ang
may masobra 250,000 katawo ang na-identify na nga may close contact sa mga apektado nga mga pasyente, kag may masobra naman sa 18,000 ang gen-release na matapos nga nagnegatibo man sa virus. May ara sang 39 ka kaso ang na-record sa Special Administrative Region sang China nga mo ining Hong Kong kag Macau, Action Eric. Ang nCoV, if madumduman man sa aton mga ka-aksyon, ini ang ginapatihan nga naghalin sa illegal wildlife market sa Wuhan City, nga mo ini ang center gid or epicenter sa outbreak sang nCoV sa pungsod China. Kag titubtob sa karon wala pa sang bulong. Action na Eric ang update naton with regards sining nCoV infection nga madamo na ang affected man nga mga pungsod sa bug-os nga kalibutan. Balita gikan sa News Center, una sa balita una sa Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Ann sa latest developments ang nCoV novel coronavirus. More update nila, tutok lang diri sa aton sini nga pagpangalagan. May gabi nila kag may nga paurok-urok kaliwa. Sakay Jojo Loplop. No, si Jojo Loplop ginatamyaw lang ni Toto Jeffrey Hilangre. Gapaurok-urokid. Si Manong email kag si Manang Nilida Lopez araman gapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Greet ko lang brother ko si William Binuman, happy birthday. Ay gali, happy birthday kay William Binuman ha. Ang panamyaw halin siya kay Police Captain or Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ang mapisang hepe sang IB Magalona. Kamusta na pre kasang sa Magalona? Tambok na. Paring Amik Garceniego and family dira sa London, kay Tita Bibing Severino, kay retired Police Captain Dingdong Severino. Sa kay Nana Perez, kay Ludi Peter Maymay Noble. Gapaurok-urok ito Si Bet Chay, mayang gabi. Bet Chay, mayang gabi. Musta ka da, Bet Chay? Gapaurok-urok ka pa da. Si Jeff Chavez, gapaurok-urok man na. Si Primota Nelson Magbanwa Jr. Araman. Si Toto John Bilonio and family. Ara kita, gapaurok-urok gid. Upod kami ni Cap J. Boy kag Cap Joseph. Baw, mayo ha. May gabi dira sa kay Kapitan J. Boy kag Kapitan Joseph. Upod si Kapitan Junior Alcantara ba, puwerte agarandadi ka mo ha. Sa may sityo, sa may puro kalubihan, sityo Sinos, Barangay Sampinit Bago, tamya ko lang Salhay, kag Salhay Clan, sang Barangay Tangob, Raul Kabalhin, sang Barangay Tangob, ang gapanamyaw, Bernard Salhay. Si Tisay nasanat. May gabi nila kay Tisay nasanat ha. Paurok-urok mo si Tisay nasanat to ha. Si Kasi Pisong. Si Kasmer ne. Kasi Pisong. Si Madam Kasmer. Jeff Chavez na Jeff. Salamat kita. Si mo dira nga pamati permit. Sa kaila ni Hinsoli Vergara, Carl Magbanwa Tadina. Ang magulang ko, ginatamya ko lang si Ilina Villases, sang Pastrak La Castellana, Romulo Hepti Lamag, ang nagatamyawa. Tamya ko lang mga konsihal sa Bacolod. Siling ni Jamil Lubaton. Si Jamil Lubaton na mong inabalaan mo. Cesar Espinosa Ilidiada. Mit. May gabi na si mo. Munimigo ko damo kwartaw. Christine Hinovea sang Jeddah, Saudi Arabia. Ara manoa. Si Ami Rivera Cural. Retired Police Colonel Placido Hintoleo and family. Taga Cambayrang, Barangay Trinidad, Gihulngan, Negros Oriental. Pamilya
Sabelo. Halin kay Feli Sabelo sang Bacolod City. Nga nagapaurok-urok man pamati. Si Cap Joseph gali sa barangay 16 na kapitan, no? Sige, salamat kay Cap Junior Alcantara sa barangay 12, no? Purok Paho, barangay Dulao, Bago City, kapamati. Sumusaton si Leo Girl. Abaw na lib syrup. Good evening lang kay Miss Ana. Halin kay Jeff Chavez. Ayos. Ari nang ginahulat sang tanan, no? Tambok na pre ang makagwa. Si medyo binuman kali ato tambok na gali sirang kwanda kasag sa EB Magalona. Nahidlan ako sa kasag tuod mong nablang tambok na puno aligi ba o. Bisan tag 5 lang kabilo ko ng aligi sa kasag puno-puno. Agoy! Dayon mo kalot-kalot sang kwan, kalot-kalot sang imo sining tanggogo. Ay, puwerte. Ari na resulta sang loto, 655 unahon ko, jackpot price, wala sa mga nakakuha, 30.8 million pesos. 655, 52, 47, 34, 24, 8, 13. Again, 52, 47, 34, 24, 8, 13. Resulta naman sa Roto 645 jackpot price, wise may nakakuha 30 million pesos. Resulta 645, 22, 113, 34, 43, 17. Liwaton ko 22, 1, 13, 34, 43, DC 7. Ayos! Bernard Salhay, welcome. No problema. Pabalik kita when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz pagkatapos lang sa katong importante na mga pahibalo. Ang balik. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig
istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Pabalik diri sa aton nga pagpangalagad Opsilonians Phi Sigma. Ginatamya kamo ni Jeff Hilangre, si Toto Errol Cordero Aliangan, si Toto Rex Sibilino, si Kai Kai, si Jay, si Boy Boy, mga G&G Resto Bar Boys. Nagapaurok-urok sila. Tawhay da, tawhay. Ulan di mo. Mga sakada boys da, may gabigid. Action Eric, Palyam Tamiyaw, Akas Family. Thanks from Akas Navi of Sumbag. Ayos. Salamat gid sa pamilya Akas, ha? Alin kay Akas Nabi sang Sumbag. Kapaurok-urok gid. Si Pari Rami kag si Mari Rats Miliana and family. Ara pa o gabugtaw pa. Paurok-urok pa. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon John Diaz, sa balik report. John, please come back. Actually, tubtob subong wala pa sang identity ito barangay ng babae nga nasa Puan Patay dito sa area sa barangay Tipuluhan sa sulad naman sang Bago. Ang Bago City PNP ang tigapon nagapakigangot sa aton. Agud nga wala na mapabalo sa publiko kung sino man dira ang may matak sa rek wala nakapauli sila tag sa sila puluyan, especially babae ini nga anak sa rek nga kahit ara sa mga 5 to 5-4 Action Eric. Bahi ganito dyan, nabi ko laki ito, bahigli ito. Babae ito sa Action Eric. Kaya una sa nagakulob sa ang pagkakita din nila lalaki. Kaya ang buhok pala, ang korte sa buhok, ang gunting rather, do pang lalaki. O galing kay pagbaliswa na, pagkuha na siya lindig to, abi, tapos ang pila siguro niya kano nga pag-ulom digto sa may tubig mismo sa irigasyon. Pagkuha si Action Eric, gamit ang net, abi nga ginpa, ginpasalop sa dalom tubig. Ito nga mga porsigido, o ginbalang mga pumuluyo dala sa lugar. Nga mo to ang nagsalom sa tubig, Action Eric. Kagin ang net kay para maalsa lamang sa pasakas babaw. Pagbaliswa siya nakita na identified nga inagali isa ka babae, Action Eric. Wala sa sambayo sa babaw mo itong rason kung nakita nga nabala na babae siya. And then nakapedal siya nga short and then nakasapatos. Kaya basi nga di ba kung nakabate nga may sila bigla pa sa pamilya nila nga babae man. Ang age ko ang pulis ang pamalo nag-range around 40 to 50 years old ang range ang iyang edad, Action Eric. Kag ginapatian
basi pila lamang kaadlaw dalabla sang nagludad o kunabi sang napatay ini siya. Kay lawas wala pagin man nga mo nabi nga yara sa state of decomposition. Okay. So magpagigangot ki lamang sa kapulisan sa sulad sang Bago kay ang bangkay karon yara namin yang yara dra sa may Baxter Funeral Homes sa area mismo man sang sulad sang Bago Action, Eric. Okay. Eric, karon nga gabi ito na matapos sinugkad kay sa bypass operation nagaba matuginan duha ka mga persona nga nagkaradakpan nga sila magakopera naman sa mga kapulisan sa police station number 6, no? Ay baluan ang duha ka mga persona nga nagkaradakpan dakop diring subject gid nga ginpilala kay Janeline De Los Reyes, 31 anyos, residente actually ni siya from Susad sang Talisay. Okay. Ang ilang nagkadakpan niya isa pagid amoy ning si William May Sankua, no? William May Sankua, 35 anyos, residente mismo dra sa Puro Kawayan, Apang Santo, initumandok sa barangay 3 Dariman sa Surad sang Bacolod. Ebo lang kina-recover dito sa nakapila naman ka mga associate at kablaba, may isa kada kong associate. So suspected sa ini may estimated market value nga 2,000 ka pesos. Iyari si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge ang saluwat sa itong interview kayo sa lugar ang Current Station Commander sa Police Station number 3. Dapat subject for bypass operation sa kapilan ng isa natin diging katakan sa bypass at the same time may sila ni ang isa ni may kaso ni last year sa drug personality man natin siya sa court may plea bargaining last year so the same gap pag inis na makakonsider na nila sa HPT na itong yatak. Actually, Police Lieutenant Colonel Levy Pangge, mga kasunod-tandaan niya isa sa mga rason sa magtugat ng Maritian sa atong lawas sa mga pagbuyang po ng pagdubo sa aton immune function. Ang mahigko ang kolon kagang indiregular nga pagpagwa sa higko sa atong lawas ang may dako nga papel sa pagbaba ng aton immune function. Ang dapat imon, simple gidamang pabastugon kag pasanyugon ang inyong immune function. Paagi naman sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing para aprobado sa FDA Philippines. Ganun ang pawis makapsyon ang bakalas ng Super Fiber available sa mga butikan hamtang malapit sa tagsa sa mga lugar. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Salamat dyan sa imo sa report. May pahabol si Toto Edwin Pineda dara sa New Jersey. Happy listening kay Edwin Pineda and family. Sa sa may barangay Kaburihan, Paguntalan family, kang sa mga taga Sarabia ginatamya kamo ni Iza Franz. Sa kay Jomari Tundag sang Pasig, bawo si Jomari Tundag sang Pasig ara pa kag si Munit Rans. Tamya lang ang mga referrals family dira sa barangay sa Guabanwa, Valladolid. Kay Toto Arnel Binares Sr., may gabi. Toto Arnel Binares Sr., kamusta to migo? Toto nga, to blang baligya, bla isda, bla? Kamusta na to siya man? O, ay ko na ko to ka notisya siya. Basta makontak mo sa liwat Toto Arnel Binares Sr. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining amano, nagsulat patrol program. Kita magatakop temporaryo, kita magabalik buwas Huwebes, same time, same station. Ato sining mapatrola unit reporters in action. Ang nagpagalagad, karon gabi, Action Roger Gutib, Stephen Presquito, Nonoy de la Cruz, of course, Action John Diaz. Action Papanik Suta, mga kapiloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center Action, Andy Penson. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Company Ward IT Expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower Barangay Talokson sa Bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Si Vicky Marino hingagaw pa si Vicky Marino. Kay Toto Arnel Binares Sr., good night man yung lagot to Toto Arnel kasi makontak ko sa liwat mga talking kita katatlo bla. Sakal sa station manager Action Nona Magbanwa, production chief news director Action Rex Peregrino Cantong, ang inyo lagad ang Korman Action at Patrol program Lunes Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasaling adios amigos.
Hasta la vista, yung makalipat at is pagtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.